ang sining ano sabit sining nga biktima. Pao no, good morning, batidon di good mayo, good morning sa inyo ni. Condolence gid no. Bumudon ni upo daton si alias Pao ang iya sining pakaisa dire karon. May audio man siya no. Pao, pwede balik-balikan tabi. Pwede ba sa isay sa amon halin to nga sa gin-inform kamo hasta nga nakalabot kamo to sa may ano sa may hospital, Anila kay basta taliwat di ang audio naton bubudon ni okay na. Bomo Jomar, ikaw na lang siguro direkta shoot sang mga pamangkot Okay, sige. Tayo yon na Bomo Jomar. Upod ta si alias Pao. Pao ano gid natabo way back mga December 15, di kamo to? Ari kami sa balay, tapos minagkadto di mga polis na naghambal niya sa kuno gina-revive na lang siya sa may hospital. Dayon nagkadto kamo to? Nagkadto, oo. Di nga hospital to gani baro. Sa may Barotac, oo. Webo Oo, tapos gindeclare naman to nga patay na siya. pagabot nyo. Oo. Dayon anong nakita mo sa lawas siya to? Nakita sang pakaisa ako nga may mga lagob man Dito mga lagob na. sa kamot kag sa iyang likod sang dalunggan. Duwagi ka kamot niya Pao? Ang isa lang di ko kado part. Anong lagob niya? Tomato, ano? Violet. Ito violet. Tapos, din pag ito, Ang sa likod sang talingay. tulunggan niya. Oo. Ano magtimbang, gid? Di isa man. Isa piya. Ano, do violet man? Oo, sir. So, anong nasulod sa pinsan nyo dahil nga sa mo to nakita nyo? Hindi naman na mahimo, sir. Kay provided mga needs is sulod. Nga mag-suicide? Hindi, mga needs yung mga kinanglan niya bala sa sulod. Inahatag man na. Okay, so bastante man, wala man sa ginakulang daw, ano? Wala, sir. Wala man sa doga pa problema, ano be, may, no? Wala. May man? So, bali, that time, ano ang nagsulod sa pinsan nyo? Amo na, sir, hindi na mahimo, sir. Mag-suicide? Oo. So, anong ginimo daw yung pamilya? Saan, sir? Ano daw yung ginimo nyo, ipa-requestan nyo? Wala pagkadto na sang tiya ko, kag sang mama ko. Wala sila sang police blotter, gin-report sa police station. Supposed to be dapat connected na sila. Wala sila sang police blotter, dayon sang 8 PM na sang gabi ginpasulod sila sa may putotan nga BJMP da bala. Intudlo sa ila kundiin ang nag-suicide kuno nga kon pakaisa. Pagkadto to nila ginpangita ang ebidensya wala man sila gina-provide. Kung ginaboy, ginsunog nila wala naman sila ang gingamit kuno sa kon pakaisa suicide. So, kambalo nga ang warden. Okay. Muto nagsuloy gito pulis sa kapsel, no? Sa kapsel? Hindi ang amon pamilya nagsulod. Ang pamilya? Yung pasulod. Oo. I see. So, dayon after to ano natabo dayon? Tapos asma na nila ang investigador wala man to sang documents provide or pictures. Wala man ginpakita. Why ka mo picture abe kung anong sitwasyon niya to sa selda, saan nasapuan siya? Wala, sir. Pero ano lang rin-describe, paano sa kuno din sa kuno dapit? Sa may baral na bala sang kita mo ng espresso sa baral. Nagano siya? Dira sa kuno nahigot, nagamat-amat ya lang sa kuno panago sa kortina. Ang manambal nila sa amon. Hindi sa Kisamis Babaw? Hindi. Kung sa baral, ano do ginigot siya do mo to? Amo na ko ng banila. Damo man na tagalabay-labay, sir. Pero pila ka bilog sila sa sildaw? Wala lang ko kabalo. Kay dulainin sila nga sildaya mo. Okay. So, ano ko nang gingamit ito, higot? Ang iya ko no kabag. Bag namon. Nga ginhatag siya. Ti wala man na higot ang bag. Hindi man na pwede ipasulod ang higot. Pero may bagay man ka mo ginatag? Oo. Color blue. Color blue. Ano ay sa do strap or ano higot? Wala, sir. Kay sports bag na sa may strap na siya. Ti ginabawalan man ang sulod ang strap. Ipagpasulod to ay sa sang higot o strap? Wala. Ang kalapta niya lang.
Mm. Hindi na tong bag na to. Ara sa mo. Mm. So, do questionable no sa inyo ano na? Yeah, sir. Mm. So dayon sa autopsy, di ba gina-autopsy sa no? Oo, ginatopsy Sa sa sang Pagaga hindi mga 4 days pa. ang nagligan. Mm. Mm. Ginatopsy sa Santa Barbara. Sa Barbara. Anong resulta? Hangin ko na, sir. Mm. After autopsy, dapat it takes more than 2 to 4 hours mo. Mm. After 30 minutes, may result na sa samon. Mm. Hanging. Hangin. Pero ang mga lagop to na-identify kung ano to? Ambal sa doktor, kuno kosto na sang ang dugo, takag sang white blood cells, ta kun wala na kuno ga-flow ang dugo, gamugin na. Mm. So natural man ako nitong Mm. lagop. Mm. Hindi siya dogin sumbag wala no? Sa pag-check na mo tilagog just Lagop sa inyo no ilang taon no? Mm. Okay. So sa resulta sa autopsy, ano daw kumbinsido ka mo? Nga hanging or na patay siya bangod Hindi, sa? sir. Ha? Eh? Hindi. Mm. So butsalingon daw ginapanindogan yung advice siya nag-suicide mo na? Kaya wala man mga evidence ginpakita sa mo. Mm. Okay. So dayon anong plano niyo sini karon? Ang due process Mm. So karon may mga question pa sa inyo no? Yes, sir. Oo. Okay. May gindang pa na sila nga ahensya Bumbudsumar para nga makabulig sa ila nga mahisayran gid kung anong kamaturan sa likod sang kamatayon sining ilang himata sa Commission on Human Rights or sa CHR nakapalapit sila. Wala na. Why na kamo sang plano? May plan man. Kaya actually, sang first day pagpatay, among pag-contact namon. Wala naman kami Why na kamo naka-follow up sa CHR? Pero anong response sa inyo sa nag-follow up kamo or nag-contact kamo sa CHR? Wala man. Why sila sang response? Wala man. Paano kamo nag-communicate sa ila? Chat lang sa Facebook. Sa ila nga messenger lang. Why sang may nagkadto dito sa opisina sa CHR? Wala. So basi why pa ni sa may naka-open guro nga taga Commission on Human Rights ang ila sining messenger account or Facebook account, why pagka-check sa messages, why paguro na sinang inyo sining message. Anong background sini sang imo nga pagkaisapaw? Ang man to ginambal ni Sir sa yun. Pila na ning edad niya? 33. 33. May pamilya ni siya? Wala. Nakatapos man ni siya sa iya nga pagtuon? Wala, sir. Second year college. Oo. So, nga na priso ni siya? Na-involved sa drugs. Ano nga tuig to? Sinilang, sir. Wala pa to sa 1 month sa may pototan. So, meaning, ang kaso niya sini ongoing pa? Yes, sir. Why pa ma-desisyonan? Di ni siya gindakop sa to? Diri sa Bulilaw, pero gindala sa may lapas. Pila sila sa to nga nadakpan? Siya lang isa. Isa lang siya. Anong trabaho niya sinisang why pa siya nadakpan? Ang baligya kanton, sir. Diri sa kuwa. May pwesto siya daw food cart, daw may cart siya. Muna. Aside sina, may iban pagid siya nga trabaho? Wala na, sir. Why man. Di ni siya ga-star? Sa Bulilaw. Sa kay sino nga balay? Sa lola namon. Sa lola niyo. So, sinong upod niya sini sa balay? Ako nga pakaisaya kag magulang niya. So, kuan gid kamo, isa gid lang gali kamo kabalay? Why na ni siya sa mga ginikanan? Wala na, sir. Okay. Ti anong pagkakilala mo sa imo sini nga pakaisapaw? Ang may pagka-komedyante kag mabuot, maalwan gina siya, kumayara siya. Gapati kagin man nga nagaduso siya sang illegal drugs? Wala siya gadusto, sir. Oo.
May information kami, ano ka matuod daw nag-asset kuno ni siya sa mga pulis? Nakasugid siya sa imo? Wala, sir. Wa ka sang ideya sini? Wala ko idea. Oo. First time yan nga nadakpan or previously may record man ni siya? May record. San o to? Nalipat ko doon. Pero kagi man More siya than nga, a year. kagi man siya nga nadakpan kag napriso. Oo. Pero paano nga nakagwa siya? Di bargaining. Okay, so ikapila niya na ini nga dakop ang nagligad ang katapusan? Second time. Ikadua na. Dugay to siya nga napriso sang una? Hindi, do 6 months. Binulan lang. Oo. Okay. Sang last siya nga nadakpan? Pila sila to nga nadakpan? Siya lang isa. Siya lang gid isa. Okay. So, mga isa pa lang siya kabulan nga napriso dra sa Maynanga. Oo. Pero pagkadakop sadto sa iya, dra sa Bulilao, gindala siya sa Lapas sa mga ano kadugay, tinar niya to sa Lapas nga police station. Saman ka bulan. Isa man kabulan. Ti isang dito siya sa Lapas nga police station nga priso o anong sitwasyon niya to? Sa may, ano na ba? Sa may police station. Sa Mhm. Capsel. Oo, ti ano tong sitwasyon niya to? Nakabro bisita man kamo to sa iya? Oo. Ano tong iya nga kaimtangan to? Mayo man, sir. Sang sa BJMP na nga siya nakakadto pa kamo sa iya? Every week. Every week kamo nagakadto. Ti anong mga istorya nyo to sa nagakadto kamo sa iya? Yun na pakapuyan. To siya ko na, sir. Sa ano nga pamagi nga ginapakapuyan siya kuno? Patinlo, CR. Hindi sa kabanugid sa amon. Damo tao. Pero sa pagbanta mo kung mag-istorya ka mo daw Oo, may gusto siya yung balon. may gusto siya ang balon nga hindi niya masugid. Oo. Kay daw natahap siya. Oo. Ano ho, may gabantay sa inyo kung mag-istorya ka mo? Oo, sir. Anong nagabantay? Ang di man, ang nagakadto mo, explain niya man ka pagina nga ginabantayan sila. Warden ang nagabantay or Hindi, ano? sir. Priso man? Priso man. Okay. Sa mga ano oras ang natabo to kuno? According sa taga BJMP, mga ano oras siya nga nasapuan? 3 p.m. Hapon. Oo. Hindi saya sa sulod sang selda nasapuan. Sa selda ko no, sir. Sa sulod sang selda mismo. Oo. Pila kuno Sa sila sa alagyan, ginabala. pila sila sa selda? Wala kami kabalo. Pero nakaagi ka to, ginpasulod ka mo to sa Wala, selda. sir. Why na? Ang kanday manang mo, ang mga nagkadto to, nakasulod sila? Oo, day mama. Oo. Ti daw why man guro na da sang selda unless kung naka-solitary confinement ang pagkaisa mo, may upod gina siya definitely sa selda. Oo. Amo na nga minuras, last stress, laban-laban, ti bugtaw pa na sila, kag mabalaan man nila kung anong ginahimo sa ilada nga mga kaupdanan eh. Oo, sir. So, may kwane, may nobyane, pagkabalo mo, pagkaisa mo? I member din sa isang LGBT. Okay. So, why siya sang partner? Wala, sir. Nga siling abi nga basi na depress siya kay binayaan siya pa, why man sang amo na? Wala, sir. So, kung i-entertain mo abi, granting for the sake of discussion nga nag-commit sang suicide ang imo sining nga pagkaisa, may mapinsaran ka, ano ay hanang rason? Wala, gid, sir. Kay tanan niya man yung gusto na, tagman. Oo. Pero kung granting nga may foul play abi ini, para sa imo, ano ay hanang motibo nga ang himuon ini sa imo sining nga pagkaisa? Ang mga problema ay sa bala in regard sa mga nagkaladakpan nga involved sa illegal drugs. May mga naakig sa iya sagwa, Amo ginuro, sir. hindi sa sulod. Hindi. Kay ti kung ang kontra niya ti ara sagwa, supposedly safe siya sa sulod eh.
Nagdadakpa naman, sir. So, laban-laban may kontra siya sa sulod. Nga posible upo niya man sa selda. Hindi lang ko sure, sir. Mm. So kung amo ning inyo sini nga pagpati may mga ginadudahan kamo abi or person of interest, may tawo nga kilala Wala, nyo or sir. pamilyar kamo, Wala. way man kamo sang may matumod. Wala. So nga abi nga siya ang dumtan kung nadakpan to ang iban sadto, Pau. Sorry, sir. Ano to, sir? Oo, nga siya abi iya ang dumtanda sang iban nga nagkaladakpan sadto. Wala lang ko ka-idea, sir. Sige. Bumujumar? Bumuto ni. Oo. Ate, amo na si alias Pau ang pakaisa sini, no? Diri karon bumuto ni. So sa part nila sa CHR, siguro ti basi kun mas mayo gigul personal sir, no? To? I see. So, ano duay coordination ang PGMP kay Pututan PNP? Wala lang kami kabalo, sir. Wala. Dapat yan connected. Sana. Ano gani sila oras bumujumar gin pabalo nga mo nang natabo sa ila pa kaisa? Approximately 5 p.m. I mean 3 Okay. p.m. Alas 3 bumuto ni sapon. So daw insigida na pabalo man sila. Oo. So, san oning lubong bumujumar sang sining napatay? Sa 30. December 30. Di nakalabot New Year Nga gawon ko ron nila ni. Bumuto ni. So muna, gina-question na nila karon kay anong sarang mong palabot sa BGMP be kung nagpamati sila subong BGMP na nga? Nga dapat ma-provide yun sila mga ang document bala nga ipakita sa amon mga evidence nga ginagamit. May suicide na? Pictures, oo. Okay, so muna ang By the way, ginapangayon nyo. sinong nag-autopsy Bumujumar? Kilala nila kung sino nag-autopsy? Sir. Sino nag-autopsy sa pagkaisa mo, Pao? Do sa Sumagpao man, sir, sa may Santa Barbara. Autopsy gid man to Bumujumar. I-check na di ka rin sa documents nila bumuto na kino may perma na doktor damo. Kung sinong doktor be. Plus tatagro karon para dis ma check ta ang dugang sining karon nga kuno sining dugang sining dokumento. Diri bumuto ni, no? Kaya Sa autopsy, magsiling kasi nga autopsy ti ginabuksan gid sina ang lawas ang tawo Bumujumar kag ginapang usisa inadra ang mga internal organs niya kag ang mga ginalantaw na sang medical legal officer to determine kung may ara sang foul play. Amo gani. By the way kay Christian ni do may ano man sa ko nga do na obserbaran mo be do do matapok kid man sa tagi pusoon na wag kagi na siya do nag-commit suicide no? Naka-attend na sa before, sir. Pero hindi rin wala sa gagamit sang lobby. So like Rocks na yung favorite. ganun na ka sano lang? Dugay-dugay na po, sir. Okay. So karon daw mo na ang gina-question no bangod nga daw may mga nakita ka mga lagob. Abo mo doon Sige. si Pau ang pakaisa.